Serbisyo Publiko. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:10 na dire kita nagalibot ng aton patrol sa sini nga mga tinion anano ang nagakatabo sa palibot, kamusta ang aton mga dalanon, kamusta mga merkado, observation report sang aton patrol. Balita sa patrol. Opdan kita ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin, good morning. Aksyon Fred, good morning. Sa aton pinalaga ng mga tagpanamati, good morning. Ang laragway karon na sang pila ka mga dalanon sa syudad sang Bacolod. Sining kaagahon aksyon na Fred, masyado ka tawhay, may pipila na kita ka mga kauturan nga nakitaan sining kaagahon nga nagabiyahe. Mayo niyo, good morning sa taga-IPM. Aga pa aksyon na Fred, no? Nagapanghakot na sa basura, no? Especially kung makitaan ko kayo kaysa ning atubang o kung nakilit mismo sa barangay hall along barangay 9 ginahulaan sa mga basura at ginamat-amat naman tipon kag panghakot sa mga katapusang IPM. Though ang pila ka mga sitwasyon man, no? Diniskilid gani sa aton yang uragwagan action press sa medalom lang diri sa Dampi. Tabo ang tulog na sa nagkatulog ang iban sa mga bantay action na Fred, no? Sa mga pasyente sa regional hospital gali kay ti katulogon na kung naginatuyo na gid kagaga iban mayo man, no? Ang ilasing pagtulog. Ang pila ka mga dalanon, especially on the downtown na area action na Fred, siniga kakahon na masyado man ka tawhay, although sarado pagigbayani diri action na Fred, oh. Ang pila ka mga kiosko along ya downtown na area sining kaagahon, and at the same time ang pila ka mga dalanon sa syudad, particular ang downtown na area, masyado man katawhay, no? Labay man kami ni aksyon na nani sa area sang Burgos Public Market Action na Fred, kagati of course may pagtaas, may pagpanaog, hindi pala reho ang presyo karon sa isda, no? Especially ang bulaw gani subong aksyon na Fred, ang bulaw ara sa 240 pesos kada kilo, while ang bulaw-bulaw ara man action Fred sa 220. Ang bilong-bilong medyo nagsaka jutay 240 kada kilo. Tilapia depende sa klase, pero dagko ni nga klase action na Fred is 180, pero may ara man ibang nga regular is 160. Ang pangros medyo nagsaka jutay into 200 pesos na Fred. Kung ang pangros pagambalan dagko gid man bala 220. Ang mataan sa karon 200 pesos, while ang marot ara kag nagapabilin sa gihapon sa 200, pero may ara manggurgag may jutay 180. Ang salbonete gani subong pero namin ipaksiwon aksyon na Fredo. Ang salbonete is 260 pesos ang kada kilo, no? Sa adiin ang lukos man sa karon, ang lumiyagan nagapabilin sa 160 pesos ang kada kilo, while ang special diring lukos action na Fred ang ginabaligya man sa 280 pesos matag kilo, no? Ang pasayante of course ayan benta man, o kung ang presyo sini is 350 kada kilo, while 250 ining regular gagmay ligid lamang action na Fred. So far amo ni siya, no? Ang pila ka mga presyo sang isda sa merkado na nalakip na diri action na Fred, ang laragway man sang syudad sang Bacolod. Ang observation sang patrol ginatulong sa inyo sang life extension nga
Rekta sa patrol. Ang kaaksyon nyo, Aksyon, Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:16 na. Kay Hinida Ordonez, good morning. Kay Ruming Estrabon Hidalanga, morning. Sa Pinalanga, o kon sa kay Ruming Hidalanga, Barangay Talaban, Himamaylan, ga-monitor man nya nga pita. Salamat, gid. Kay Manjo Arniho, Tamyaw Security Guard, Castro sang San Miguel Brewery. Subong man kay GBL Luntayaw, nagapangagda kape. Si Eddie Ricaport Arana, nagaupod na sa aton. Si Eli Andresio, morning, nagamonitor sa Texas, USA. Taga-Texas na, good morning. Kay Milvin Solidarios Abdo, Lai Barangay Malingin, Bago City. Tamyaw ko lang tiyaya kay Ina Disindario sang Bago City, ika-88 ba nga kaadlawan birthday niya. Subong sige. Sa nagahiwat siya kaadlawan karon nga adlaw ba 88 no ang edad, amak mo na makalabot ka sa mo nga edad. Kay Maverick Anton Diaz, Tony Diaz ang Patria Village, good morning man. Dira kay Judge Nap Diamante gabugtaw na siya. Kay Bitilaw sa Binalbagan, kay Reuben Tampos ang LTO, kay Dr. Ray Valencia sa Binalbagan, good morning. Kay Toto Raul Alibuga, galadlad ka na pamahaw mo das dalom. Kay Roy Marino, kay Paririmias Arroyo, gapangapin na ni. Kay Councilor Ronnie Torino, Sandon Salvador Benedicto, dira sa Pamilya Agustin sa Kawayan. Ba, si classmate ko Efren Pompirada sa Merkado Suma, good morning. Kay Philip Bilisa sang Morsia, dira kay Marvin C. Kay John Hidalgo sa Manapla, ba si pare Erning Hurilyaga, bugtaw na ni. Kay Hado ko Richard Binos, kag Tuto sa Barangay 4. Pareng istoy querido, abi walking na. Sa mga kay si Boys, kamusta ka mo? Nick Barca, Cano Rivera, James Patalagsa, JC Sindico, Munsing Syukon, Joel Perido, Roger Aguirre, Lorea Porrado, kay Hubert Carion, kay Mayor, kay Lorne Canson, kay Buniad Vincula, kay Bibi Tan, good morning. Kay Engineer Patikana, kitanay kami kung kaisaw. Si Engineer Nariel Banteda, wala kami kitanayaw. Kay Jerome Solinap, good morning. Kay Mark Chua, Nini Patos Burgos, daw wala ko kakita. O sige, balikan ko kamo pagkatapos ni. History Bio! Ako si Boards. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang ayaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon niya nagapalaplag sang kamaturan.
bakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalagang palangga. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:23 na. Dira kay Joy Sobirano, good morning. Kay Jits Thunder Tayab, good morning. Nagamonitor sila sa Golden Fields. Dira kay Maricel Alonsabi, good morning. Taga Sinda Conchita, Bugtaw na. May obra na ta sa Barangay Sagang, La Castillana. Kay Gima Taguan, good morning. Kay Star Mayo Bao. Star, good morning. Morning kuno sa Pilipinas. Ang panamyaw halin sa Minnesota State, USA. Sige. Star Mayo. Good morning, man si Star Ekega. Libot-libot lang. Kagalgaw-lagaw lang. Kay Ronald Siperiano, good morning. Nagamonitor live. Ronald Siperiano sang Barangay 5, Siyudad sa Bacolod. Taga Barangay 5, good morning. Kay Martin Aliling. Temprano pa nagbalis ka, dila tao. Kay April Banaa, good morning. Kay EJ Aluntaga, good morning. Tamiyaw ko gali si Rosindo Paduhilaw. Sa Narawes, Sinigaran. Kag pamilya Paduhilaw. Kay Cyril, good morning. Monitor kami sa Sinda, Salamangka, Barangay San Miguel, La Carlota. Ano ang tikang sang panahon na ma-experience na may gulugal kung kaisa, nasiplatan ng isa ka low pressure area sa baybayon sang Mamburao, Occidental, Mindoro. Samtang ang easterlies naman ang nag-aapekto sa nasidlangan nga bahin sang pungsod Pilipinas. Ang Bicol Region, Calabarzon, Aurora, Northern Samar, Marinduque, kag Northern Palawan ang maka-eksperyensya sang
talapta nga pag-ulan kag pagpanagob tugas ang esterless kag low pressure area. Inapandaman ang publiko nga nagatiner sa among lugar bangod sang posible pagbaha kag pagkatipag sang duta. Samtang ang Metro Manila kag nabilin nga bahin sang pungsod Pilipinas ang makabatyag sang magalumon tubtob magalumon nga kalangitan kag pag-ulan bangod sang low pressure area. Ang adlaw na talana mabutla karon mga alas 5:54. Ang temperatura mabatyagan 24 degrees Celsius, tubtob 33.9 degrees Celsius. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:26. Damayad gawa, bisan jutay lang, basta may rollback ang presyo sang gatong. Lipay-lipay gawa nga itong mga driver ka mga operator. Subong nga mga salakyan, wala na palikpik, wala na barrier, din kakas na. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:27 na. Kay Jimmy Latido Senior, good morning. Shout out sa Barba Association Member Board Officer, good morning. Balikan ko kamo pagkatapos ini. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig na naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga matigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain ang alam. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa Ilod sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Conipo, ang naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si J.J. Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station dito sa siyudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station, pero dito nakilala to damo. Hindi naman sikat na mag-DJ at that time. No?
sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung remain nag-amat-amat ang namisulod. Ako, I started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. No? Kag baptism of fire to my part because the year nga nagsulod ko, ito nagdamo dito at that time. No, simple ni President Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamo isa nagdamo dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao, kay man kalabanan sa mga tao subo ang naga-rely gid or salin sa muna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sang publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan, personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga ka-aksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika, Eto po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdala sang balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Aksyon Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato din ang kaming responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato yung responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Aksyon Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhay. No? So, kami dire sa Aksyon Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa amon sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan.
Kon kalingawan ang pagaistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacol. 684 Wala ka sa respeto ko sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakagido, no? Nga, baka! Tuto, sobra ka na! Sobra ng bakba mo! Sobrahan man! Hoy, bisa nagapakaon ka sa amon? Humalin sa mga drama nga makatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diritanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance. Ang relevance sang story, pangmasa, and down to earth. Kaya makita mo subong, mas yun siya relevant, kakatabo subong ang panahon. Jack Balaan, could be you, could be other people. Kag sa ato kasilingan, makita mo ang iya karakter. Kag ina siya, magsinig ka nga Jack Balaan, Virador, arat na sila sa palibot natin. So we create this story out of those stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod mapalabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon ginagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa ARB ato mo lang 500 pesos po da kag manawag lang station sa imo. Salamat din sa Aksyon Radio. Ari na gina pangita ko ng tambyulo sa inyo kay ginakot ko o tuwini preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi way na durog na mo. Sa anniversary sa ARB magpamati lang base ikaw na ang masunod nga tagdao sa pagbalik sang sulit ang papremyo anniversary special sang Aksyon Radio Bacolod sa anniversary sa ARB. Wala man nagbiya ang Aksyon Radio Bacolod sa pagbulig sa mga nagakinahanglan, ilabi na sa tion sang krisis kag kalamidad. Kaupod man ang Aksyon Radio Bacolod sa kampanya sang gobyerno agon makalampuas sa ginapangatubang nga pandemya. Aksyon Radio Number 1. Pila sa mga nagapatimaan nga nagababilin nga numero 1 ang Aksyon Radio Philippines Standard Time las 4:39. Hoy man na kabuda, adlaw ron pulupinsar na kamo sa inyo pala mahawon. Nakarikod na ho sang 103 ka bag-o nga kaso sang COVID-19 ang Western Visayas nga nagdala sa kabilugan 143,753. Samtang wala naman sa may na-record nga napatay bangod sa COVID-19 kahapon. Mayong balita ni. Ang napatay nagapabilin sa 3,567. Nagdangat naman sa 241 ang naka-recover sa COVID-19 kag ang total recovery yara na sa 131,524. Sa karon 8,625 ang aktibo nga kaso sang COVID-19 sa Western Visayas. Sa mga aktibo nga kaso, mga 46.64% dire ang asymptomatic, samtang 41.92% ang may mild symptom. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:40 na kay Merlin Gonzales Sabidunya. Good morning lang Alin sa Purok Limbo,
Cotabato City. Kay Niel Brian Balues, good morning. Tamyayo lang happy birthday sa kay Kagawad Leo Tahunera dira sa barangay Inclaro, Binalbagan. Kay Leo Tahunero o kung Tahunera, happy birthday gid. Kay Teres Vergara Sanso, good morning man. Kay Ronnie Gordon. Kay Antonio Cervantes, good morning. Pamati ko dira sa Balbon, Panama, Norwegian Incor. Bao sa Panama, Norwegian Incor ha. O sige, morning da sa imo. Kay Angela Gayondato Castillo, good morning. Morning sa bata ya sa kay Maricon Castillo sa padala para sa operasyon sang sa operasyon sa 13 happy birthday November 14, more blessing. Hindi ko maintindihan sabi ulo ataga jutay. Kay Rosalina Arellano Espadero, good morning. Si Utay Benedicto Tiamiao Kuliyog Ganday Luis Carlos Ryan Alagao Rex Berba Steve Madrid Jr. Tan Mano Ortiz Jack Magbanwa kag Bert Mercado sa barangay 35 adlaw-adlaw naga-monitor. Salamat gid. Kay Milili Oligo Tamyaya sa Benisa Starmayo Jinky Dialagdon Lily King Ibon Busher Rimar Suato Imperial Noel Amar kag Alex Montisa. Kay Joel Abansilia good morning man. Dira kay Olive Tababa, morning ga monitor sa Cavite. Taga Cavite da, good morning lang. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:42 na. Ba, nagapanguna naman sa may pinakadamo nga bagong nga kaso sa COVID-19 sa Western Visayas, ang siyudad sa Bacolod. 41 Negros Occidental 25, ang probinsya sang Capiz may 15, Iloilo 14, ang siyudad sang Iloilo may 5 ba nagdubo. Grabe no, 2 sa probinsya sang Antique kag tag-isa ka bag-o nga kaso Aklan kag Guimaras. Nami sila tag-isa lang ang kaso. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:43. Mabalik kami pagkatapos ini. Ang inyong mabatian, isa ka binayaran ng programa kung anuman ang ginhambal sa... Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot na nagligad para pamaninga minawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Soto, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod
sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radyo Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutugtog subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sansan anong ang kalintangan, responsable ang pagbalita, pagkain na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang itong palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Aman, first time ni natabo. Ang Pasko na gali, 54 dias na lang. Aba, saylo na kita sa tuig 2022. Kadasig, no? Gakapulak lang ang mga numero sa kalendaryo. Kay Jason de la Cruz, good morning. Kay Niel Brian Balois, good morning. Kuno, happy birthday kay Chairman Leo Tahunera. Nagahalin ang panamyaw sa RAM Guardians kag RGBI family. Sige. Kay Elvira Hilugo, good morning. Tamyaw ko lang batch 74 sa Bacolod City High School. Naga-monitor live sa Charito Heights, Granada. Taga Granada, good morning lang. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:49. Mabalik kami pagkatapos ini. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa iyong trabaho.
Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong nga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dollar Kabato para sa Aksyon Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila kung mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dollar Kabato para sa Aksyon Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod ng mensahe, wala sang ginadampingan.
Radyo. Pagkulunod kag negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang anong nakalintangan. Responsable na pagbalita. Nagapanguna ang syudad sa Bacolod sa Bugos nga Pilipinas, may pinakadamo nga kabataan nga nabakunahan kontra COVID-19 sa E3 Pediatric Priority o kung may edad 12 tubtob 17. Kahapon sa programa ni Councilor Israel Salanga, ginpayag ni EOC Deputy for Medical Dr. Chris Surungon nga sa sulod sa 5 kaadlaw nga vaccination sa mga kabataan nga may edad 12 tubtob 17 anyos sa Riverside Medical Center kag subong man sa mga mall na record ng kapin 7,000 ka mga nabakunahan sang syudad. Mayong balita ni. Suno kay Surungon, magaumpisa sa pagbakuna karon nga adlaw Lunes sa Taytong High School, Miyerkules sa San Agustin College, Huwebes sa University of St. Lasal, Biyernes sa La Consolacion College, kag St. John Institute, kag sa Sabado, Trinity Christian School. Karon nga adlaw Lunes, magasugod ang barangay sa pagpabakuna sa kabataan nag-edad 12 tubtob 17 anyos. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:58. Kay Candido Heldore, naga-monitor sa Sumag. Si Aiza Diasis Balwes, good morning man. Kay April Pilar Hosto Mendoza, good morning. Sa Sinda Salabangka, sa Hosto Family, Dandy Mendoza, Milgar Copinco. Dira kay Rot Antiquinia, good morning. Si Madam Aping kuno aga pagaluto siya karinderya. Kay Jinky Di Alagdon, good morning kuno kay Biboy Vilasor, Star Mayo, kag Doc Mat Mayo, Noel Amar, Alex Muntisa, Milili Uligo, Lily King, Rimar Suato Imperial, Sang Lancaster, C. Alma Uligon, kag pamilyaya sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto. Kayo si Mungkal Torilla, nagamonitor sa Binalbagan. Mabalik ako pagkatapos ini. Ang inyong mabatian. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon
Aksyon Radyo Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalinawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nagagalan. May ngalanan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa Ilod sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Cunipo, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Campo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start ini siya as a music station. No? This is the first music station with this ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Pero dito nakilala to damo. Hindi mga sikat na DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung name naman amat ang kamisulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. No? Kag baptisa mo 5 ito my part because the year nga nagsulod ko, ito ka nagdamo ko dito at that time. No, simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagkatapos isa nagtamo dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 katuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakantuan, personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga
Aksyon. Sa piyak sa ngamat-amat nga pag-init sang away sa politika, Eto po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radyo Bacolod nga patas sa pagdalas ng balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ. Aksyon Radyo Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati. Standard time, las 5:06 na. Mga sospetsado sa likod sa pagkawat sa duwa ka motorsiklo sa Barangay Alihis, Syudad sa Bacolod, pasakaan sang kaso subong adlaw sang Police Station 7. Police Balita. Detalyo po di Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric, please go ahead. Good morning, Action Fred. Report kika sa Bacolod City Police Office. Ginakompleto na karon nga aga sa Police Station number 7 ang mga dokumento agoy mapasaka nila siniman nga aga ang kaso nga karnaping batok sa duwa ka mga persona nga responsable nga nagkawat sa motorsiklo sa duwa ka mga motorrider sa Nobyembre 1 sang gabi sa may Banga Kaira Pauline Village, Barangay Alihis, Syudad sa Bacolod. Ini ang parayag ni Police sa Captain Elmer Bonilla, nagpamalibad Action Fred si Bonilla nga hingadlan ang ngalan sini mga suspetsado bangod may ari pa ni sila pending warrant of arrest sa Bacolod City Police Office nga subject karon sa operation sa aton kapulisan. Ang ining duha ka mga persona nga pasakaan sang separado nga kaso nga karnaping Action Fred, responsable nga nagkarnap ka nagkawat sa motorsiklo ni Roel Quinco, 25 anyos, kag Nick Can Rojas, 30 anyos, lonsay pamuluyo sa Barangay Tangob, Syudad sa Bacolod. Nobyembre 1 sang gabi, sang ipaparaham sa sining duha ka mga persona, ang duha ka mga motorrider kag sa ila sining pagpundo, gintayaan sang armas lothang, kag gitsakyan ang ila sining motorsiklo nga gingamit sa pagparagyo sa mga suspetsado nga tubtob karon, wala pa ini ma-recover. Aksyon Eric na nakakuhanan natin sa kapitulot ng kapitulot ng kabiktima sa sining kaso nga karnaping na tabudra sa Barangay Alihis. Ito din sunod-sunod nga yung karnap ni duwa ka mga exposure sa CBS at sa Kasmiyo. So, napay para naman sang atong investigador ang endorsement para sa pag-file sang complaint siningaga sa opisina ng fiscal sa office. Kung singin check natin sa CCTV, may lead na kita dira sa tagsimo siling galing kay kabalo pa naman ng gabi. So, gin-check natin sa ating rogues na diriling sa police station number 7 para mismo ang mga biktima actionary ma-identify isang siling mga suspitado. Kapag open ang rogues gallery, tanawin isang ang mga biktima, positively identify nila yung mga suspitsado nga mo mismo ang nag-agaw sa ila motorsiklo. So, gin-check natin sa ating sirat, kamunsang katawag natin crime analysis report system de la actionary. Kung kadiin nakita natin dito sa record, ngayon galing mga suspitsado ay mga previous cases lahat mismo sa area ng station 2, other one is station number 4. Siguro yun sila ka-advise sila sa provision of generic for either ang mga previous na complainant na generic na nagpadayon sa ilang kaso. That's why yung nakagawa ini. So, siyang check naman na ganin dira sa area ng police station number 8. Noong mo na mga suspitado na generic ang ginatumod sa mga biktima at gina-investigahan ng isang investigator ng police station number 8. Action Fred, si Police Captain Elmer Bonilla, hepe sa Police Station number 7 sa interview sa Aksyon Radyo. Ining report, ginadulong siya sa Karwansang, Santol Plus Server Soap, puno sang whitening formula, but report kay sa Bacolod City Police Office, una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Eric Magbanwa, nag-report sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:10 na. Kayo tayo binidikto da, tamyaw lang kuno kay Luis Carlos Cagrayan Alagao, Taco Boys, Branch 2, Barangay 35, nagamonitor. Si Angela Gayondato Castillo, happy birthday kay Maricon Castillo dira sa Libanon sa Nobyembre 14.
Bao, mapaopera ko sang mata ko sa Nobyembre 13 sa Riverside. Sige. Kay Milili Oligo. Sige, nagpasalamat sa tamyaw saya. Kay Star Mayo Aksyon, Fred Leogo Tamyaw, may pamilya sa New Zealand, kag Melbourne, and Sydney, Australia. Wow, may pamilya to tanan sa iban nga pungsod. Nami, no? Kay Melvin Piñapel, good morning man. Kay Jinky Di Alagdon, kay Dodge Dalida, morning, kapita. Dala monitor, thank you, Gid. Kay Lunila, Itzhano Haurike. Puerte nga plido, no? Lawig-lawig ba? Kay Imbong Jo Campos ang Maaw, good morning. Kay Art Tandoy, kay Elmer Buyet Villamor, kay Rinabel Gamboa, good morning man. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:11. Mabalik ako pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanarisari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo nga ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:15 na. Standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery First Draw.
25-8. Una nga bula resulta, 25 kag 8. Second draw, 17-10. Ikaduha nga bula resulta, 17 kag 10. Third draw, 16-29. Ikatatlo nga bula resulta, 16 kag 29. Aber, rekta kita. Iyari na ang Lotto Result. Resulta sang Lotto 658 kita. Bao, ang jackpot 269,639,689. Ikaw bima jackpot ni GM? Nguron di ka kadumdum apelyido mo ay. At si Aksyon hindi mamarato niya. Hamak mo nga 274 milyones por Dios, por Santo. Resulta in any order 16, 17, 44, 49, 37, 25. Resulta sang 6, 5, 8, 16, 17, 44, 49, 37 kag 25. Sa ilo kita 649, ang jackpot 15 milyones 840,000. Winning combination in any order. 45, 19, 24, 20, 44, 26. Resulta sang 649, 45, 19, 24, 20, 44 kag 26. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:17 na. Kay Jason Alegria, good morning. Nagamonitor siya sa Camilla Homes, Mandalagan. Nya daw kadali lang no, tinuoy, dugay-dugay. 2022, amo. Kay Isabel Isblaca, good morning from Santa Rosa, Laguna. Kay Lunila Tarusan, nagamonitor sa Purok 20, Barangay Alangilan. Taga Barangay Alangilan da. Good morning lang. May lang nga pag-monitor. Ari may ipamangkot lang ko sa inyo. May asma bala ka mo? Wala unta. Don't not just throw away questions and statements. Kasma nga ton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Shout out from Quiet ba? Kay Edwin Miranda Senior, good morning. From Barangay Minuyan, Murcia. Si Virgie Almirante gali, taga Quiet ini. O kamusta da ang pungsod sang Arabo. Mabalik ako pagkatapos ini. Ang inyong mabatian, isa kabilayaran ng programa kung anuman ang ginhambal sa nato. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala,
paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang anong ang kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Philippine Standard Time, las 5:24 na. Kumilik Bacolod, wala pa sa may nabaton nga dokumento sa posible substitusyon sa mga kandidato lokal. Balita Kumilik upod kay Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale, please go ahead.
Good morning, Action Fred. Again, pahayag ni Bacolod Elections Officer Attorney Katrina Trinio kanyang wala pa sa may nabato ng ilang talatapan angot sa posible substitution sa kandidato sa 2022 elections diri sa may Bacolod City. Again, patahag ni kanya Action Fred ang proseso sang substitution nga ginatugutan lamang ang ining hitabo sa isa ka kandidato kun parehas ang ilang partido. Suno kay kanya ang kandidato ang unang mag-file sang withdrawal kag ang magabulos ang mga file sa sining Certificate of Candidacy tubtob November 15 nga gintala na nga deadline sang COMELEC National. So kay kanya ginadili alam ng Action Fred ang substitution kun magabulos sa independent candidate nga nag-withdraw sang iya sining kandidatura. Yaran Action Fred sa comelec.gov.ph ang tentative nga listahan sa mga kandidato sa Bacolod City, 5 sa pagka-kongresista, 2 sa pagka-alkalde, 3 sa pagka-vice-alkalde kag 38 naman sa pagkakonsehal. Ang substitution sila if ang aspirant naton may ara nomination sa isa ka political party. So dira masunod ang last day naton sang substitution is November 15. Nabatian si Bacolod Elections Officer Attorney Katrina Trinio kanya. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action nyo. Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:28 na. Kay Edwin Miranda Sr. sang Minuyan Murcia, good morning. Kay Erwin Di Caturia Gonzales, morning. Monitor lang ko sa Coco Eatery sa Maao Public Market. Kay Jacqueline Marino, good morning from Maynila, Balot, Tondo. Kay Crisilda Balindis Iman, good morning man. Happy Monday man. Kay Florencia Villa Campa, good morning. Watching live dire sa La Union. Sige, taga La Union, good morning. Kay Atia Kim Eriman, kay Huma Lumina. Subong man, dira kay Philip Isulat, morning ko na, from Buen Retiro, Talisay. Kay Jitro Alaban, good morning. Nagamonitor sa Jeddah, Kingdom of Saudi Arabia. Tamyaw ko lang da Alaban family sa barangay Baliwagan. Mabalik ako pagkatapos ini. Sample Plus Gold. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod
Sa sulod na sang 52 katuig, padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radyo Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ng manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalanan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ducampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the Ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station, pero dito nakilala to damo din yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why the name ng amat ang sulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. No? Kag bakit sa mag-fire ko my part because the year nga nagsulod ko, ito ka nagdamog ko dito at that time. No, simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamog isa nagdamog dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 katuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay nagligad nga si Mana, si Isko Moreno. Pagka dugay-dugay jutay, Lini Robredo. Isdog la jutay, Bongbong Marcos. Kanay ping lakson kag subong man si Bato daw ginapanilaga naton kud kamusta. Si Bongbong Marcos kag si Indrili nag-isa ng puwersa. Upod na sila ko sa bagay. Si Indrili halin sa una upod giman na siya mo halin pa sa una kay Presidente Ferdinand Marcos. Kay Elizabeth Malaka, good morning.
dira kay Estila Pahilanga Cesar. Good morning man. Kay Katibir Arasya, si Ana Sinoro nagaupod man sa aton karon nga kaagahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:35. Balikan ko kamo pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sang pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga ratubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsag ang mga
Kailangan responsable at pagbalita pagdayon na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamang itang palamati. Ayun nyo naman kubos nila. Vaccination igalansar sa Cadiz District Hospital buwas nga adlaw. Balita Kapitolyo. Detalyo po di Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon, please go ahead. Buwas nga adlaw Martes iga lansarman dito sa may Cadiz City District Hospital ang ginatawag nga pediatric vaccination o kon ang pagbakuna sa mga nagkaedad 12 tubtob 17 anyos sa kabataan nga mayara sang comorbidities. Nibaluan nga ang Cadiz District Hospital ang isa lamang sa tatlo ka mga vaccine center nga ginatalana sa gobyerno provincial para nga patigayunan sa sining pediatric vaccination para sa kabataan nga may comorbidities. Nagkaligad nga Oktubre 29 ang pediatric vaccination ang una nga ginpatigayon sa bahin sang Teresita L. Halandone Provincial Hospital sa sudad sang Silay. Ang sabahin naman sang Sorsang probinsya gintalana ang Kabangkalan District Hospital kon Lorenzo D. Zaico District Hospital para naman sa pediatric vaccination sa mga luyag magpabakuna halin sa Southern Negros. Ang kaaksyon yung gikan sa Kapitolyo, Aksyon na Marlon Hinuboya. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:42. Kay Mark Moises, nagamonitor sa La Carlota. Kay Ana Sinuroda. Good morning lang. Mabalik ako pagkatapos ini. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kagkrisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain sila na nagangalan. May ngalanan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na
tulukaw na ang nagkalain-lain nga mga manager, Boy Robles, ara si Cunipo, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Campo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station within the siyudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station kaya dito nakilala to damo din yung mga sikat na DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung dinay na naman amat ang kami sulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. No? Kag bakit sa mga fire to my part because the year nga nagsulod ko, ito ka nagdamo ko dito at that time. No, simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagtatapos isa nagtabog dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig size. Babalik kami pagkatapos ini. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 ka tuig. Padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod, 52 ka tuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 ka dekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalanan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, ara si Cunipo, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Campo, kag subong si Miss Nuna Di Maala
magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuuran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Pero dito nakilala to damo din yung mga sikat na DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why kami nag-amat-amat ang nagsulod. Ako I started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. No? Kag baptism of fire to my part because the year nga nagsulod ko nagdamog ko dito at that time. No, Chimpo ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamog dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag batas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao, kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. Latter entry, opisyal nga nabalhag sa record sa aton kapulisan. Balita sa Upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Fred, arestado iting street level individual pagi masabay basta operation alas 5 antak na sinilanggit nga kaagahon sa Purok Amalis, 1 Barangay 43 sa siyudad sa Bacolod. Siya ang ginakilala kay Roberto Sian, 47 anyos, residente sang amuman nga lugar. Sunod diri kay Police Major Leo Estupa, ining si Sian Aksyon Fred akto nga nagbaligya sang suspected Shabu sa isa man ka police operatives sa idalom sa police station number 6. Na-recover sa iya ining anong tanan ka plastic sachet sang suspected shabu. More or less Aksyon Fred, mga 4 ka gramo ang kabugaton nga may dangerous drugs board value 27,000 ka pesos. Samtang sa Purok Tilapia, Barangay 3, arestado man ining duha ka ginaligar drug pusher matapos nga nagbaligya man sang suspected shabu. Hindi sila ang ginakilala kay Jonary Saura, 31 anyos, taga Barangay Kinhalaran sa siyudad sang Silay. Kaga nadakpan man ang upod sining si Roberto Mexica, 34 anyos, taga Bangga 12 sa siyudad sang Talisay. Ini sila Aksyon Fred ang nagbaligya sang suspected shabu sa pulis nga nagpakuno-kuno bayer sa Idaluman sa police station number 5. Sunod diri kay Police Captain John Christopher Masangkay, ining duha Aksyon Fred ang akto nga nagbaligya kag na-recover gid sa ila ining napulo ka plastic sachet sang suspected shabu kay may estimated market value nga 85,000 pesos. Report sa patrol, ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:54. Kay Dante Makilanda, good morning. Kay Dilaos kag Nanay Sabil, kay Jocelyn Cango. Mabalik kami pagkatapos ini. Ako po si Dr. Manfred Marpa. Simbanwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na
ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan anong ang kahintangan. Responsable at pagbalita, pagkain na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalaman palangga. Tanbay na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,